Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes Pizza 3 na bulan sang Enero tuig 2023. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal si LO Enforcement Team nagpangabay sang dugang nga personnel para sa tayuyon nga clearing operation. Pagsugalaw sang bag-ong tuig sa probinsya, generally peaceful suno sa kapulisan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Pila ka mga airline ang nagpagwa sa ila advisory sa mga pasahero nga saligan ang dugang nga mga pagkaatrasar sang biyahe kag kanselasyon bangod sa domino effect sang temporaryong shutdown sang Philippine airspace sang Domingo. Ginpahayag ni Philippine Airlines spokesperson Cielo Villaluna ginapaabot nga makabalik ang operasyon sa mga stranded aircraft sa ilatag sa kabase sa sulod sang 72 oras. Suno kay Villaluna, sa sulod sang 72 oras nga period, hindi buot silingon nga ang mga flights ang mag-operar ang gilayon nga makahalin tungod may domino effect pa ini. Ginpahayag naman ni AirAsia Philippines External Communication kag Public Affairs Manager Carlo Carungoy nga mayara sang delay sa pila ka mga flight bangod sang temporary nga closure. Ginabusuhan sang mga ukon ginabisuhan sa mga airlines ang mga pasahero nga mag-check gilayon sang status sang ila sinibiyahe kag magmonitor sa ila mga announcement. Ginulan sang mga espekulasyon sang Civil Aviation Authority of the Philippines nga nahack ang ila system kasunod sang glitch nga pagsira sang Philippine airspace sa New Year's Day. Apang ginklaro sang kaap nga wala ini sang kamaturan nga nahack ang ila system. Apang ginpasiguro nga makabalik ka sa hindi madugay ang ila maayong serbisyo. Kabudlay no? Kung may traffic dire sa duta, ang traffic dito sa ibabaw sang kahinginan mas delikado. Basi magbinungguanay bla mga eroplano. May schedule na mo. Di nagkalain-lain nga mga eroplano nagapadulong sa nagkalain-lain nga mga destinasyon. Di kung daw ang aton kahanginan may ara diferensya te mabudlay gid no, mabudlay kay man kadelikado. Talagsama lang ang aksidente mo sa kahanginan apang kon wala naga-operar ang pila ka maganatawag naton airspace nga traffic baw kadelikado. May niya kon kompleto bala ang monitoring sa airspace. Mabalaan ta mo ni oras malupad siya, amo ning direksyon niya, amo ni oras malupad man ang kundiin nga biyahe nga kalibutan ang mga eroplano. Kinahanglan na may aragid signal nga maayo sa kahanginan para wala sang disgrasya nga magkalatabo. Kung may mga aksidente sa dalanon, hindi man makuha ang pila ka mga espekulasyon nga mahimo, may mga aksidente man nga matabo sa kahanginan. May pila na ina ka mga instansya nga nagkalatabo nga mga aksidente nga natabo ya sa kahanginan. Siling mo masyado kalapad
sang kalangitan kag kahanginan pero may delikado kung wala sang husto nga pagsignal o kung direksyon ang tagsa kapaglupad sang tagsa ka mga eroplano sa nagkalain-lain nga destinasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:04 na. Morning na sa aton mga kauturan. Kamusta na ang aton sinipalibot pagkatapos? Pila ka adlaw na. Daw ginaaningal ko pa ang palupok. Daw ginaaningal ko pa, ginapananaw ko pa ang aton sinikalangitan nga nagalupad ang mga firework displays ang pila naton ka mga gobyerno lokal. Labi na gid ang NGC, perti kalawig man, no? Sang firework display nila. Daw ginaaningal ko pang lupok, subong, pizza at tres na. Kadasig sang lakat sang panahon. Porte, 2023 na, dason nga tuig 2024, 2025, eleksyon naman. Ang pinakainit na ginahulat subong sa tuig 2023 amo ang eleksyon sa barangay kag Sangguniang Kabataan. Mahimo nga iarangka na ini sa bulan sang Oktobre. May nagaduso nga dapat Mayo gid. Si Attorney Makalintal, ang election lawyer, nag-appeal gid, nagpadala gid sang iya sini nga apel dito sa Korte Suprema nga kung mahimo ibalik sa bulan sang Mayo ang eleksyon sa barangay kag Sangguniang Kabataan. Apang si Presidente Bongbong Marcos nagsiling nga dapat gid ang eleksyon sa barangay sa bulan sang Oktobre. Amo na mo ang palayag sang presidente. So pabuto naton nga ang mainit nga kampanyahan ay magasugod na. Pila na lang kabulan mo kag eleksyon na. Amo na ning panahon nga makita naman naton ang aton sini mga kauturan nga maluyag magpapili barangay kapitan, ang subungman mga barangay kagawad, kag subungman ang aton Sangguniang Kabataan. Kung sa bagay, long overdue naman, no? Anom katuig naman nga nagligad, dapat may eleksyon na. Amo na subong, makita naton ang pagpulo pangilay, pulo kamusta sa aton mga kauturan. Pero pili kita husto, kay man kabudlay, base mapilian tabla tamaran, ti disgrasya gid ang aton barangay. Kinalang pili kita sang desidido bala magserbisyo. Amo nang kinanglano naton nga mga opisyal sa barangay. Kay kon ang inyo opisyal sa barangay wala nagatungod sa iya obligasyon, kuan gid kanugon sang barangay nyo. Kalabanan sa mga barangay hindi gimantanan, pero may ara iya mga opisyal sa barangay nga wala gid mahimo ang budget la sa barangay ang ila ginapartida. Ari-hari lang barangay kapitan. Akalain ang iban nga mga barangay kapitan niya binulan na isa katuig na wala ginaswelduhan ang iya mga kagawad. Kay madiskubrihan giban ini bisan ano mo nga tago sina magwa gid. Basta kuno may aso may kalayo. Tiyan mo na ang mga barangay kapitan nga dapat na pang-islan. Ambot silingon wala na nagatuman sa ila obligasyon. Ang ila na lang iyang sweldo. Ang ila sini, ginasquare ang sweldo sa iban, ila pa taguon, kag hindi pa pag-ihatag, ang iban nga ginakusar na. Ang iban pinang suspender na, bangod sini nga kaso. So, halong kita sa pagpili. Ang intulin bala, man ang intulinay sa eleksyon portigid, porting kamustahanay, porting pasalig, nga kung ibutang sa pwesto, maserbisyo, pagpungko sa serbisyo, una gayon ang bulsa sang sa tao. Halo nga, masadya ini. May mga kilala na ko nga daw luyag magpasimpalad. Siling ko mapapili kaged.
serbisyo ginangimo. Nya serbisyo giniya. Lingko ba si serbisyo sa bulsa mo da mangutos mangaling kay tibigo tamong. Ang buot silingon lingko hindi man ikaw kay kadamo sa mga nagakatabo subong tawab lang iban nga mga barangay subong wala gid wala hinimuan wala man proyekto sos oo gusto lang magpaputi-puti sila kalimutaw may ara man kuno nga daw medyo pulupungko man sa sesyon pagkatapos sa sesyon warat na wala obligasyon ang ila barangay baw ang mga dalanon daw di mapuslan ang higko kag basura gatinumpok lang wala na ang pila ka mga ginsakpan nila hay gapanghakroy na haluson gani makabulig sa magagmay nga problema kung kapitan kaya mandalangpan kasang tanan babi niyo obra sang kapitan sobra pa sa konsyal mo sa banwa kag syudad man ara da saya mo saya barangay kung ano matabo pukawon siya kung ano nga mga insidente kag aksidente pukawon siya bisa tungang gabi pukawon siya para maghusay sa mga problema sobra pa na yan trabaho ya sa mga konsyal sa banwa kag syudad tikinanglan ang kapitan nga ibutang naton may kapisan kay kung tamaran kag bulsaya lang ang iya ginatipan disgrasya gid ang barangay nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time +4:10 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na we hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Manglugayawan tanaya sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Kamustahon ta ang palibot, kamustahon ta nga kutay sang basura, kamustahon ta mga merkado, kamustahon tang biyahe, pagkatapos kamustahon ta kung kamusta na ang pagsaka naman sang presyo sang gatong. Ginsugalaw kita sang mataas nga presyo sang gatong. Abi ko anay kon ang ila pamaskwa sa aton sa bagong tuig rollback ang natabo ya big time nga pagpasaka sang presyo sang gatong. Oy, alas 6 na karon ang iban kagabi gaidas na mo sa mga gasoline station para hingabot nga magpatugong sang gatong kay dugay-dugay maibwal na ang presyo. Aber, ang aton patrol arana naka-standby na sa mga report, observation report. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, Happy New Year.
new rainy morning. Action Fred. Napaos ko na yun ba? Daw kondisyon ba? Wala pa natapos ang singitanay. Ay. Sa ikatatlo pala Action Fred nga adlaw sa bulan sa Enero tuig 2023. Kadugay naman luwas sa Disyembre. Kadugay naman luwas sa Disyembre ba? Pila naman ka bulan Action Fred no. Pero anyways, halin i-Action Fred kagabi perte ang bubo sang ulan. Kabay pa Action Fred of danin sa mga blessings. So kung bugay sininga tuig 2023 man. Pero ano niyo ang katatlo pa lang kadlaw do mahal na mahal kagid kay mahal na mahal na duga presyo sa ang produkto petrolyo Action Fred. That's why iba naghingagaw nagidya kagabi pila ka gasolinahan naghingagaw na sa pagpatughong kay subong adlaw karon. Ang iba na lasay sa iba na alas 7 Action Fred. Napatuman sang big time nga price hike. Kamak mo pinakamahal ang diesel 3 pesos. Agoy! Balang ibang 3 pesos. Do kagamay na. Pero sa mga nagapagasolina, Action Fred, yung muslot ng kilid nila mo. Kaya perte kamahal sang dugang nga presyo. Wala ka na lang may butangan sini. Bagong New Year, ibandaan. Hindi ka ba lang mag-budget sa ila kwartan, tanan nila nga bonus. Ginuubos sang Christmas kag New Year. Amo. Ti subong kalaula kag kalabunggo naman sila daw kapangalot naman sila kundi sila makuha kay New Year ginpatamaan New Year especially iba nagbinakal gidaan Action Friends na palupok pero wala man nila mayo na palupok kay medyo nagtulutulit pagka 31 alas 12 yung iba na nahuya man patapos ang talithi alauna alas 2 na langan mo pinalupok kapada ba ko amo na gano'n tabo ba si inyo atop ang gali nagapok kaya habuyon ko sa inyo sini nga tupad bala. Anyways, dinis palibot na syudad sa Bacolod, Action Fred. Kadamo, wala sa nagareklamo nga. Wala na kolektang ilan sa mga basura, hindi lang sa Dalanon, main roads, diri sa syudad sa Bacolod. Kundi pati man sa tagsa nila ka mga puloy-an. Ang iba nagatilumpok Action Fred, gambal sila nga botani niya, wala na niya sa pagsugalaw sa bagong tuig, nga nabilin yung mga basura, di man. Galagiti, hindi mo man makuha Action Fred, kaya kay sa kadawdamo, sa basura, kadawdamo, dan sa mga parties, ka gatherings, halin sang December, halin sang November, last week of November, hasta matapos, hindi Action Fred, ang bulan sang Disyembre. Nagligat niya tuig, kadamo iya sa mga party. Yan natabo, no? Actually din, Action Fred. ang ga-enjoy subo mga stray dog. True, amo pag Action Fred. Ang arab na sigad yung mga basura na black bag man to o na photos man to sa plastic pero kung ukayo nila tikla ula gid may tani ko ang IPM yan nagkapanilhig man nagakolekta lang na sila ang kaluluoy man isa sa mga nakaluluoy ang aton siniya action nga nagpanilos dalan nagapaulan subong ho parang mapabilin lang ang katinlo sa syudad sa Bacolod. By excited Action Fred by mid-January kay ti amotong hambal nga manubo-nubo ang presyo sa sibuyas Bombay kay ti sang December nagpang-harvest na mat-amat na harvest ang mga mangunguma ti pagwa na sa market by mid-January kuno base magnubo na sa rurot na gini ang presyo ng sibuyas Bombay daw mo na to piko subong kaya ba nila ang sibuyas Bombay pwede gani regalo kay perte kamahal Action Fred. Bantayan na ni karon pagkalasay sa alas 7 Action Fred lantawon ta kung pila na ka mga gasolinahan nagpatuman man sang ila sini nga big time price hike sa produkto petrolyo Action Fred. So far nagatulutalithi sa gihapon sa iban nga bahin sa palibot sang syudad sa Bacolod sinikagahon along-along nagperti kadanlog sang dalan kag ti ang dalagi kamo sa inyo sining proteksyon sa lawas kay klain man bagong tuig pulang glain na inyo sini nga pamatsyag baw halong-halong ito mo sa aton sini nga mga ka-action. Kaya of course ini nga balitaan dulong sa inyo sang ang Santo Plus Herbal Soap kay Santo Plus Herbal Soap makatagalibyo katol-katol sa panit milas makag body odor healthy beauty
affordable price. Of course, sa siliman nga panahon importante ang ikaing lawas dapat makalikaw kagidya sa mga balatian, mga ka-aksyon. Ang iwan kalabanan nagiinom sa food supplement. Kaya akong ginarekomendar gidya sa inyo ang pag-inom sa Santong Plus Gold. Kaya ang Santong Plus Gold, of course, masking pa-improve pa ini, mas epektibo na bangod ang kadamo na sa mga erba ginpang butang direct, especially ang magusti, malunggay, amargoso, garlic, ag spirulina nga makabulig gid inyo sa aton siniwa ka-aksyon nga may mga diabetes, may mga higko nga dugo, may mga high blood, may mga nagakabatyagan nila nga paghubag sa ila lawas, may mga bukol nga mahikapan sa ila nga lawas. Mag-inom na sa Santo Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Observation report talin sa patrol, Aksyon Ida Naboso, ulan sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:20 na. Una gid si Ryan Bilyo sa linyada si Corey Bidaha nagamonitor sa Prokunon na Rawes Hinigaran nya grabing ulan di subong. Amo-amo man di sa Bacolod. Si Eljan Cabudillo Paburada, good morning sa taga-sityo Amiles, Barangay Santol, Binalbangan. Morning man sa pamilya Paburada. Kay Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor man. Si Marvin Malapitan Gregoria, good morning man. Kay Evelyn ni Pamusino, mayong agaman. Kay Giscon Condino, morning. God bless. Kay Vance Villa. Sige, good morning. Kay Sunny Toles Cervantes, morning sa mga pamilya Cervantes sa sitio Lorientes, Barangay Yubo, La Carlota City. Dira kay Resilén Ropino Obia, good morning man, nagamonitor sa Saudi Arabia. Dira kay Resilén Ropino Obia sa Saudi Arabia, good morning. Subong man kay Sibalia Sinita. Basta magtabi dyan na budlayan ako magbasa. Kay Ibon Boscher sang Germany. Sa Germany, kamusta da? Tugnaw gid Ibon. Kay Armando Gabang, good morning. Ari lang ko dia. Gapamati sa programa mo. Kay Jose Monjuan, monitor lang sa Pandanville, Hinigaran, nya kapita. Sige, salamat gid. Kay Jose Mungkal Torilla, good morning man, nagamonitor live sa Binalbagan. Si Aida Aluna na rasyaw, good morning man. Kay Martin Barayuga, good morning. Gamonitor di sa Barangay Pandanon. Tamyaw ko lang ang pakaisa ko nga si Ray Barayuga, gamonitor man subong kaagahon. Biskan gaulan-ulan di subong samon. Kay Fernandez Eric, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Doy Artor, tamyaw ko pamilya Dison Dihada. Salamat gid. Wala sang anuman. Ari anayo ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing
their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos Ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man
In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, di lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among mga tao. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sang pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulangati sa Aksyon Radio Bacolod.
Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Gupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radyo Bacolod. This is Action Wilman Tupino Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo akong Lidan! Uy! Lidan! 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 Uy! Lidan! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of TYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in, ay may low pressure area. Amo ini siya nag-apekto sa eastern section sang Visayas kag Mindanao. Amihan gyapon ang nag-aapekto sa Luzon. Ang eastern kag central Visayas may magalumon nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sa low pressure area. Ang pila ka bahin sa Visayas, Palawan upod ng Calayan Islands kag Occidental Mindoro may ara man pila ka bahin nga magalumon ang kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Suno sa pag-asa ang una nga bagyo nga magsulod sa pungsod Pilipinas hingalanan ini kay Amang. Amo ni siya ang ngalan una nga magsulod nga bagyo sa pungsod sang Pilipinas. Kabay pa nga mga bagyo bla sini nga tuig indi tuman nga makahalalit nga indi tuman makaapekto sa aton dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 kay Doy Artor Tamyaya pamilya dira sa kay Dison Dihada nga pamilya kay Niliana Sabran morning monitor kami sign on sign off barangay Tagok Purok Manga Kabangkalan City. Sabran family maulanon nga aga matugnaw dira kay Marilyn Gonzales Sabidunya, good morning man. Si Jinky Dialagdon, ari na siya. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Kaglok Mat Mayo, si Mama Yalulit Dialagdon, Papa Dio, Alma Oligon, Noel Amar, MG Season kag pamilya ya, dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Taga Arizona, USA da. Good morning lang. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Betty Lao. Kay pare Remias Arroyo da. Stoto Raul Alibuga, galadlad nga napamahaw mo da. Kay Ruben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Kay classmate ko Efren Popirada, kag classmate Nets Alarcon, kamusta ka mo? Si pare Kinit Pabon, si pare Erning Hurilyaga, bugtaw na ni. Kay Richard Binos, kag Toto Binos, good morning. Si paring Estoy Querido, kamusta? Gabuking-wuking ka na? Kay Nili Makiling, good morning ma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk
and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyong duan ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay
tayo kakaluyan, si mahal nga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade
is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kami amo ka mo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo, ginabakal silpor, kaya ko pasensya na biri. Ano ang gintunaan? Palupok. So, ang pulo kasunog nga nagluntad, nagligad nga tuig, ang kabangdanan palupok suno sa Bureau of Fire Protection. Tiyan mo nang ginasiling ko alin pas ang una, medyo hindi kita hagad gamit sa palupok nga makahalali. Tamak mo, sa kadamuon nga sunog, wala pang Marso, ang Fire Prevention Month, hamak ng sunog na nagluntad, kag napulo dire palupok ang kabangdanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na, arian na yo, ang tanan nga mga kaparintihan, kabyanan, kakilala, ni Dominga Minerva Puentes Pina, itya Mingay bla, nga siya nagtaliwan sa nagligad nga Disyembre 18 ang iyabang kayaranhaya sa Ables por Jesus Christian Fellowship sa Purok Orchids, Punta Taytay. Ang iya lubong natalana na. Buwas nga adlaw, Enero 4, alas 2 sang hapon sa Sacred Heart Memorial Park. Ang nagapahibalo sini si Roque Puentes Pina. Ang lubong ni Tiamingay ginasulit buwas na, Enero 4, alas 2 sang hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Dira kay Arbic Artosilia. Morning lang ko na. Nagamonitor sa taga-barangay Alianza, Bago City. Taga-barangay Alianzada, good morning. Kamusta ka mo da?
Bisan paano tulo tamyaw kita sa inyo. Si Milili Oligo, tamyaw ya si Boss Yalito Baba. Ba si Banisa Mayo, happy Monday dito sa ila. Watching with Dr. Mayos Takuma Vehicle. With love from Rochester, Minnesota, USA. God bless. Amuman sa imo, kag sa imo sini panimalay. Happy New Year. Kay Crisilda Balindes Iman, God bless. More power sa imo program. Salamat, gid. Kay Eric Horbina from Kabalikat, Sibicom 410, Binalbagan, Chapter. Kay Richard Malayang, good morning. Ari kami dia sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Barani ni Rico, morning kuno. Kay Bukay aming opsima Gingging Perez Consing Baran sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Salvador Tanalion, morning inom tanitib kapya. Morning la kuno kay Sophia Angel Tanalion, Arlene Villalobos, naga-monitor sa Pontevedra with love. Taga Pontevedra, good morning la. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:55. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man damo dito. Salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat.
Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa amon pag hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advocacy. Las 4:59 na, timing gid, kape-kape kita. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract ang aton rekomendasyon. Makabulik ini paalerto sa aton lawas kag paminsaron. Timing gini, bukas klase, balik ang mga estudyante sa bulutuan, paimna sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kay nagaabre ang memorya sang kabataan. Panilagi nyo bla? Daw wala ginatuyo, daw wala ginakapoy. Sang palupok, nagsaka na sa 211 kalabanan sini ang nabiktima tugas ang puites 5-star nga palupok fountain amo ini siya ang nagtuga halit sa pila naton ka mga kauturan. Amo na silingko kada matapos ang isa ka tuig may ara gid biktima, wala gid zero. Diri sa Bacolod kag probinsya mayad gawa kay yutay lang ang nabiktima. Hindi tama gid ang nabiktima kag ginakalipay manaton nga paglipas sang tuig 2022 pakadto karong nga tuig 2023. So para wala pa kita sang na-monitor nga may ara na igo sa nagtalang nga bala. Amo nang pinaka-importante sa tanan gid nga hindi kita magpalupok sang aton armas kay kadelikado kayo. Di maayo gid nga balita. Ang Year of the Rabbit daw maayo gid kay nagasiling nga ang Year of the Rabbit kung pagpati pa sa mga Chinese naton nga kauturan, amo ini ang tuig sa ginatawag pag-uswag kag katawhayan. Di kabay pa nga may katumanan ini nga mag-uswag ang aton pangabuhi. Kag mangin matawhay ang pungsod Pilipinas.
kabay pa nga wala na sang sablag kung ano pa. Kabay pa nga madumduman man sang aton mga maala, mga opisyal sang gobyerno ang pagpatuman sang makadali nga untat lupok kag pagpungkuanay sa katawhayan para bisan paano maka-enjoy man ang aton mga utod sang malawig nga katawhayan nga wala sang may ara magkalatumba nga katapos ang militar kag rebelde. Amo na yang ginapangamuyo ko kabay pa nga magtawhay ang bilog nga Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na kay Rimar Biranyo Lingoste. Good morning man. May lang pagmonitora sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Domingo Barniso, good morning, Kapita. Good morning dira kay Pili Ason, si Marin Nato Amar, tanan Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Aga pa kuno gabugtaw kag naga-monitor. Kay Angela Gayondato Castillo, Happy New Year kuno. Subong man sa imo. Kay Julpa Caritatibo, tamyaw ko Bindol family, Tilong Kolot Caritatibo, John Kagnamay, sang Luna Street, Iloilo City. Kay Ters Birgara Sanso, maulanon nga Martes, good morning, gamonitor sa Moises Padilla. Libot igali ang ulan, no? Alin kagabi nga ulan. Kay Marilot Tabilla Katinoy, good morning man. Pwede ka pamangkot. Wala na siya anansa. Sige. Nagpaalam na siya. Kay Aida Alunan, good morning. Tamyaw ya mga taga Barangay Granada ga monitor gid. Sige. Taga Barangay Granada, good morning. Kay ang ilagay na to Castillo, tamyaw ko Maricon Castillo sa Beirut, Lebanon. Kay Marjorie Castillo sa Hong Kong, kag taga Banga Tutong. Sige. Kay Vincent Tabilino, good morning, nagamonitor sa Mandalagan. Taga Mandalagan da, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Ba, ano mo na? Subo gawa? Kahit kung tani, ginapangamuyo tang rollback, pero big time nga pagsaka sang presyo sang petrolyo, mag-arangkada na alas 6 karon dugay-dugay. Porte man, no? Tani, kung nagnubo lang ba? Ti ang presyo sa gasolina, mga 2 ka pesos kag 90 sentimos kada litro ang saka. Sa diesel, ti 2 ka pesos kag 10 sentimos kada litro. 3 pesos kag 5 sentimos sa kerosene. Maarangkada na alas 6 karon nga aga. Ba kagabi, labay ko sa mga gasoline station, ba, porte. Ara imo sa lakyan nga gapatugong kung may kwarta. Galing ko ti kung laka kwarta anong tugong mo. Buot siling honte, paputi-puti ka lang kalimutaw mo anay. Ulat lang mo da sa clean fuel lang kamo. Sa clean fuel, mag-a-adjust sila alas 4:01 pa karon sapon o ginuto kamo to. Kay hindi pas lang magpasaka karon pa alas 4. Hindi lang kamo magtugong sa nagapasaka subong. Sa clean fuel lang anay kamo pa kay alas 4 pa karon mapasaka. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ni Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action Jan Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa, hindi makalala.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 32-17. Una nga bula resulta, 32 kag 17. Second draw, 31-34. Ikadwa nga bula resulta, 31 kag 34. Third draw, 21-36. Ikatatlo nga bula resulta, 21 kag 36. Ariglado, rekta kita dire. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Baudako naman ang jackpot. 123,065,224. Ang jackpot sang 655, 123 milyones 65,224. Kombinasyon in any order, 30, 33, 54, 43, 41, 32. Resulta sang 655, 30, 33, 54, 43, 41, kag 32. Sa ilo kita, 645. Ang jackpot, 19,503,337. Ang jackpot, 19,503,337. Naka-jackpot isa. Wow, instant millionaire man siya ba? Sa tuig 2023. Aring kombinasyon, base ikaw ang naka-jackpot. Congratulations, gid. Ang kombinasyon sang 645 nga naka-jackpot solo 4, 26, 38, 15, 34, 17. Ang kombinasyon sa naka-jackpot sa 645, 4, 26, 38, 15, 34 kag 17. Pwerte ba? Pagbukas ng tuig, jackpot sa dayon, nangin milyonaryo siya giyapon. Congrats, gid. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Roger Burgos na, good morning. Tamyaw ya si Mama Yawini Giray Burgos ang barangay Canmuros, Binalbagan, kag sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City, naga-monitor. Kay Roger Benito, morning. Shout out Alagay Family, Calambro Family, sa Purok Batok, Barangay Baras, Dako, Mahinay. Naga-monitor sa Maalam, North Cotabato. Taga North Cotabato, good morning. Kay mayong aga, watching from Montreal, si Germs Pringgraces. Ba, Pringgraces ni? Sakto man. Kay Buriring Ordonio, morning. Tabi ako lang kay Sheila, Juanita, Mary, dating akay kag kay Mrs. Kopani, kag kay Kagawad Kathleen Octavio. Happy New Year lang. Kay Idilaos kag Nanay Sabil sa Victorias, good morning man. Kay Maria Lini Guanson Hulagay, good morning. Gamonitor sila ni Arbida kag Iba Guanson sa Barangay 2 Isabela. Kay Jopre Lindayaw Magkitid, good morning. Tamyaw ko sa pamilya Magitid sa Tabyunan, Tabo, Ilog. Sige. Good morning kay Evelyn Sinaon.
Gamonitor kami nila ni Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning man, gamonitor sa Hacienda, Lugway. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. This portion is Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubra na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kamo na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Yung kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito na pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya, kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka.
Sige, pasalamatan ka. Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to palala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Big ka sure!
Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag City Hall, CLO Enforcement Team, nagpangabay sang dugang nga personnel para sa tayuyon nga clearing operation. Balita City Hall. Detalyo po ti Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Nagapangabay sang dugang personnel ang City Legal Office Enforcement Team para sa padayon kag tayuyon nga makapatigal sang clearing operation sa palibot sa Bacolod City. Gate pahayag ni Ray de Mesanang team leader sa enforcement team, aminado ini nga kulang inasin nga personnel rason nga may mga request Action Fred sang dugang nga personnel kag ang posibilidad nga makapatigayon sang 24 oras nga operasyon. Sa karon ng enforcement team, ang mayara sang kapin 70 ka mga personnel kag nagapangabay nga madugangan na sang 30 ka mga individual. Subong nga si Man Action Fred pagatutukan sa enforcement team ang mga obstruction. Kulang kami pero muna gani tingwata kadugang man kami nagayo man kung madugang kami personnel para nga matatapan tagid ni kag mabase ma 24 hours ang enforcement team Sa downtown area, nabatian si Bacolod City Legal Office Enforcement Team Leader Ray Damisana. Stay healthy kita mga ka-aksyon, subong at 2023 gani healthy man nga kape ang dapat nga inumon. Gani mag-take kita sa Life Extension Coffee Mix, ang pinakauna nga ready to drink coffee fortified with vitamin D3. Life Extension Coffee Mix mayroon man sang reishi mushroom extract kag mangosteen fruit extract nga makahatag sang benepisyo sa aton nga lawas batok sa mga free radicals o toxic substances. Gani ano pang ginaulat nyo, mag-switch na kita sa Life Extension Coffee Mix. Bound may kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 ka pa. Kag syempre Life Extension Vitamin D3, proven and tested na ka-epektibo sang Life Extension Vitamin D3. Malikawan ang heart diseases, kagining na pamatudan na sa madamo ang clinical trials. Life Extension Vitamin D3 ang #1 brand nga Vitamin D3 nga gina-recommend gid sa mga medical doctors sa Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na ang Barkit Tribe rin kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Good morning sa inyo. Kay Mariana Hilado, Tamyaw ko Pamilya Hilado sa Barangay Kabagnaan. Sige Barangay Kabagnaan kay Tatay Juby, Nanay Maria P. kag sa utod ko sa bata ko nga si Toto Andre kag Bibi Adriana sa Pontevedra. Si Toto Alex Mendoza ari manoa. Internet connection ro babasko gang. Sa mga kapihanda kay Munsing Syukon, kamusta na? Kay Joel Peredo, kay Hubert Carion, kay paring JC Sindico, kay Roger Aguirre, kay Bibi Tan, kay Parinik Barkada, kay Bida Tumbos, si pare Cano Rivera, wala kami kitanay, kami ni Lore Apurado. Kay Nestora sa Concepcion, Talisay, good morning. Sa mga mainstay sa kapihan, kay Boy Bala, kay Dot Sulibin, kay Munit Rujas, Nelson Distrito, kay Jok Torres, kay Larry Benitez,
Kay Maral, kay Pare Ed Jamson, kamusta na? Si Billy Caro, kay Jimmy Candelario, kag si Polding Hipes. Good morning din sa inyo. Mayo lang nga pag-monitor. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatiluan niya, ginapabakod niya, ginabalansi niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sang aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, suplayan ikaw sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin A, C, B, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal sa Butika Nilya, Siyudad sang Bago. Crismar Pharmacy diri sa Siyudad sa Bacolod, JDN Pharmacy, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian is... Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di?
sana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, tiyo, sa anak ko baan ko, pero kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apin mi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanusin mo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami ko kunwais ang So yan,
Aksyon na Fred ginakabig sa Negros Occidental Police Provincial Office nga generally peaceful ang pagsugalaw sa bagong tuig ni 2023. Sunod diri kay Police Lieutenant Jody Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga wala sang nanuman nga mga related incidents nga nagluntad nga madurugoon o kung masinid di action Fred. Samtang ginasugalaw ang bagong tuig, tuptop naman magtapkop ang unang adlaw sang 2023. Sunod diri kay Catalogo diri sa Negros Occidental in terms of insurgency, malinong kag matawahay man na nagapasalamat diring NOCPO sa kooperasyon mismo sang publiko nga napabilin nga matulotawhay ang pagsug-alaw sa bagong tuig subong man ang pagbukas ang 2023. Wala man sa na-record nga indiscriminate firing o stray bullet incidents diri sa may Negros Occidental Action Fred sa pagsug-alaw sang bagong tuig. Generally peaceful bangod may mga parameters sila nga nakitaan o factors nga namakabig diri sang kapulisan sa NOCPO nga matawhay kag malinong pero masinadyahon ang 2023. National Headquarters sa Philippine National Police, ginakonsider nga general peaceful ang aton celebration all throughout Christmas, kag aton New Year's celebration, even the post-New Year celebration naton, na-consider natin nga peaceful. It was quoted by them sa National Headquarters ang amon nga early preparation sa natabo pa halin sa kalagkalag, in-sustain natin ang atong preparation until the month of December, until we reach the year-end sa New Year's Eve naton, sir. Kada na una natin sa atong preparation sa mga major events naton. That is why it resulted nga generally peaceful ang aton nga Christmas kag New Year's Eve, sir. Pero ano mga parameters, sir, nga may diri sa Negros nga masiling nga general peaceful gid man, sir? Nasulong nga nag-disturb sa aton nga tinatawag nga insidente o celebration sa aton New Year's Eve, especially ang aton sa ginalantaw sinanti, sir. Mga major incident naton like discriminate firing, wala kita di discriminate firing diri sa aton nga na-record. All others incident that might be considered nga nag-shoot out to eventually Aksyon na Fred, si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. So hindi kay Catalogo, minado sila nga doon nagdamo ang kaso, mga aksidente nga nagluntad. Inabinasa na ginapos ang tuig 2022, pero tisunod rin sa iya mga aksidente, doon di malikawan sa dalanon, unless otherwise maghalong gid ang tanan nga mga motorista. Aksyon Fred. Sa to tanan nga magka-aksyon sa nagapangita dira sa mainit-init nga kape kon kagahon, basta kape. Sa lang atong rekomendasyon sa inyo, mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee, mga kaaksyon, ining kape nga 100% nga puro-puro mangosteen na. Wala sa nanuman nga lamod chemical. Kaya mo na ginarekomendar naton sa inyo kung nagapangita ka mo sang kape, wala na sang iban pa. Dr. Alfred's Green Coffee kana. Balita gikan sa NOCPO, ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51, pipilalang kablater entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, natupok sang kalayong balay nga ginarentahan sa isa ka senior citizen sa Glendale Subdivision, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod, ini kagabi sa pihak nga nagaulan-ulan. Inkilalang tenant nga si Godofredo Peña, 75 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Sa interview kagabi Action Fred, 2 ka oras ang brownout sa ila, gani nagsinding biktima sang kandila kag ini ang natulugan. Sa panaysayon pa sang kaingod balay ni Peña, Action Fred, nga nabatyagan na lang sininga na sunog ng balay, sang siya ang napaso sang kalayo, rason nga naghingagaw inigwa sa ila sini nga balay. Dugang pasang pumuluyo nga madamo sang libro sa sulod sang balay sang biktima, rason nga madasig man ang pagdako pagpaglapta sang kalayo. Samtang nakaangko naman sang pilas ang biktima sa natuo sini nga likod sa ulo kag braso, nga gilayon man ginhatagan sa first aid sa isa ka rescue team. Sa ato naman mapagpangape, ginarekomendar ko sa inyo ang Santon Plus Coffee Mix. Kaya Santon Plus Coffee Mix, himo ini siya sa sunstone, soya, kag malunggay. Nagabulig sa pagprobo sa bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton kolon ng kontinay, mahapos pagpagwasigo sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Diri kita sa Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa.
Balita ni sa patrol ang ka-action niyo, Action Eden Abolso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Balik ako pagkatapos ini. Every young capsule ang sabat sa imo ginahan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang pinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanak na ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito mapag-abay kung pizza lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka?
Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son, inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.